Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:39. Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-24 ng petsa sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang oks lang kita sining mga inoras, no? Dapat ba dito sa isa ka banwa sa Kanduniho do marusubo-subo man to mga empleyado sang banwa na puruhan man sang COVID-19. Diri sa media group naman isa ta ka amigo sa syudad sang Sagay, no, under sa DYAG ang radio station. Si Boy Morales ang nagtaliwan man kaina sang kagahon do isa man lang kasimana, no, nakaligad nga Domingo no nagprogram pa ni siya Domingo kun Sabado do muna mga kaaksyon, no, do kadasig lang tangkaso man lang to no ti ba do kabudlay isang sitwasyon. Sige, nagapakigboylog kita sa kalisod nga ni angkon sang pamilya ni Boy Morales sa Dakbanwa sang Sagay, no? Sa iya sining pagtaliwan. Actually mga station break sa mga programs namon diri kay Boy Morales panitingog mo ining sa program sang Aksyon na BBB ho sa iya maning program, no?
ti subo-subo man na galing ti ang aton sining sitwasyon ang kamatayon niya unay na iya sa tawo mo. Anytime niya ma-strike na sa pag-strike sina ti kuniguon niya ka goodbye Philippines, no? Ay perte, grabe. Sige. Sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa mga kauturanta sa mga kabarangayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan, ilabi na sa mga kauturan ta dira sa oriental side daw ka taas gid sang numero sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental kag bisan diri sa syudad sang Bacolod, no? Sa mga kaaksyon ta dira, kung way man lang sang dapat nga kaladtuan kag way gid man sang importante gid nga inog follow-up or kadtuan sa sining adlaw, pwede lang nga magpaiway, no? Sa inyo sining puluyan. Less sang ang virus gapasalipod lang, gapangita lang sang tsansa nga magkasulod sa lawas sang tawo. Ay, perte. Grabe man niyang virus, no? Hindi mo maintindihan, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Capiz, Aklan and Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw, mga kaaksyon? Sa mga balita ta karon, mga kaaksyon sa Kapitolyo, we have aksyon Eden Abuso, occupancy rate sang mga hospital sa probinsya para sa COVID-19 nagdamo na. Annex building sa Cadiz District Hospital na talana buksan sa ikaduhang semana sa bulan sang Oktobre. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hopon. Pagpasar sang hagna sa nasyonal nga magapatuman sang mandatory vaccination sa COVID-19. Dako ang posibilidad sunod kay Councilor Archie Baribar kasubong kasuguan hindi sarang mahimo sang konseho paagi sa ordinansa. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, inimay kang tanan sa kapulisan sang Police Station 1, nagahulat sa desisyon sang pamilya ni Lito Barbon nga ginlutang bala sa Barangay 13 kung ipadayon nila ang pagpasaka sang kaso sa persona nga naglutang sa biktima. Kag sa Nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon na Brian Morden, mga police nurse sa Nukpo, ginakilala na kung kinanglan i-augment sa mga team, ilabi na sa mga kapulisan, kag bisan paano pa nga units, mga kaaksyon. Kalakip man ang ato sining balita sa patrol kay Aksyon Eden Abuso, Power Watch Negros, ginbalabagan ang pagpatigayon sang agma sa Setyembre 26.
Hindi man na guro agmang tanan na i-presentar nila kundi via online man na sa gyapon, no? Pero te depende. Ay, oo. Samtang sa balita naman sa Cadiz City, balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kangtanan sa Kawasaki Barako nga single nga motorsiklo nakapark sa sulod sang compound sang isa ka puluyan na dali sang kawatan. Samtang sa balita nasyonal, isa ka simana nga pagpalawig sang voters registration ginakonsiderar sang Commission on Election. Hagna nga himuon mandatory ang COVID-19 vaccine, hindi discriminatory. Panibag-o nga pagsulundan sa pagsuksok sang facial di pagwasang National IATF. Ano pagidang pagsulundan ning basi sulio naman, basi sagtang naman di butang, no? Ayong facial ni siling sang presidente di na kinanglan sa mga lugar nga ayo kadamo lang sila nabalaan. Ipiuan ang ninyo blako nano ng plastada da kay ang iba naton nga mga kakson way dagani ka facial, way dagani ka face mask mo. Kag kilusang bagong lipunan or KBL nomination si Anay Bongbong Marcos bilang ilang presidential candidate sa 2022 election. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Ayos sa mga detalye sa karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad mga kaakson, no? Sa mga kaakson tang nag-share kag nag-like sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag Aksyon BBB. Ipadala lang mga mensahe ninyo. Basta jutay lang para matatapan tatanan bla kag i-like lang kag i-share ang aton sining programa. Samtang sa mga kaakson tadra via www.aksonradiobacolod.com.ph sa mga website naton dira nga naka-monitor na kag sa YouTube naton via Aksyon Radio Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Biyernes, September 24, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 16, liwat 38 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Kaksyon ta, tirahon tanay niho ang mga greetings, no? Unahon tanay diri sa mga kaksyon ta. Sa kay Gian Resisio, Lelia Manseva, Jack Romy Hisona, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon kay Humalumina, Kagawad Imbong Jocampo, Rachel Ihar Residoro, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Gian Resisio, Nilita Hava, Renz Evangelista, Moises Mar Saligan Dumipig, Melchorita Ferrer, Romy Castillo, kay Lilia Manseba, Iprek Mandioya, no? Rodita Trinidad Crosette, Romy Mihurada Nabor, and sa kay Roselyn Colinco Baldisemo, Lito Hieronimo, Erlene Estrabon Murillo, kalakip man kay Ters Vergara Sancho, kag Madam Jinky Dialagdon, no? Ayos, dari naman ta sa iba, no? Daligid lang ha. Franco Jan, Atia Kim Iriman, Madam Ems Aboso, sa kay Elmer John F. Ferrer. Thank you, good sir, no?
Sa kay Barrio Garay, Erwin De Catoria Gonzales. Salamat gid sir, no? Niel Brian Balues, may lang pagpamatin, Lita Haba, Kagawa din Bongjo Campo, Renzi Bangilesta. Salamat gid, no? And din pa na ding ibande sa kay Demros Belio Gulaha. Thank you gid. Sa kay Juancho Albior, kay Bibi Biligorio Gregorio Yulo, Ryan Razonable, Franklin Tilujillo, Patrick G.R.B. Disina, no? Ria Miladjo, Tomas Bronyola. Salamat gid, no? Thank you gid sa inyo sining pakigupod. Elisa Iligan, salamat gid Elisa Iligan. Thank you gid, no? Okay. Madam Rona Rihida Traba. Happy birthday sa sweetheart ko kay Daddy Jenes Subong adlaw. Birthday ni Jenes Traba, no? Happy birthday. Okay. Veronica Santillan Manukan, salamat gid. Damo ginabala nga ETF, ano pa gid? Balis ka doon, Aksyon Rex. Gani man. Veronica Santillan Manukan, no? Erlin Estrabon Morillo, salamat gid ga monitor sa banwas ang binalbagan sa Barangay Payaw dira. Thank you gid Erlin Estrabon Morillo. And Alin Marlinko, salamat gid Juancho Albior from Ayungon Oriental. Thank you gid, salamat gid. Madam M Sabuso, salamat gid Madam. Thank you gid. Buwas kita-kits lang ta Madam sa. Madam M's Abuso. Helen Pahilagaw Singson, thank you gid. Tres Vergara Sancho, salamat man. And sa kay Luisa Filetay, no? Filetay ni. From Sydney, Australia, from Talisaynon. Thank you gid Madam Luisa Filetay, no? Ano sa Filetay gid man eh? Compelity. Franco Jan, thank you so much Franco Jan, no? Ayos George Maranyon, salamat gid George Maranyon. Ayos Jinky de Alagdonara na Tomas Brunyola, Franklin Tilujillo, Alex Montesa, thank you gid, no? Bia Jonathan, Mario Bacauco Irad, Barrio Garay, ara naman, no? Kag si Erwin De Catoria Gonzales. Sige, ayos. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban eh. Daligid lang mga kaksyon na standbyan ay, manumbalik kita, dugay-dugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 in punto ng aton oras sa mga kaksyonta, standby na sa mga balitaan naton dugay-dugay, no? Live extension dalig ilang aksyon na idin na busuha standby, no? Liog ta claim sang inyo sining nga premyo, no? Ang mga masunod September 20 nga winners naton sang Lunes, Yumel Lumawag, taga Barangay Takuling ni siya, Mansilingan Central Market, ang rota sini, no? Driver ni Gurusong di Paserong Salakyan, no? Si Yumel Lumawag, taga Barangay Takuling, liog na palimton, wala pa maklaim ang iya sini nga 500 pesos para sa pasada pa Premyo Panalo 2021, no? Pizza 21 sang Setyembre, nga winner naton si Oster Liabore, no? Sino da nagapamatig kakilala kay Oster Liabore, taga Puro Consuelo, Barangay Villamonte, MBC Toda Tricycle driver ini siya, no? Miyembro sang MBC Toda Tricycle, no? Puro Consuelo, Barangay Villamonte, ang address siya si Oster Liabore. September 21 aton nga winner sa pasada pa Premyo Panalo 2021 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang September 22 naton nga winner, liog lang ta claim dire, no? September 22, Oscar Bitamor, no? Si Oscar Bitamor, 62 years old, yung tadahutik sa iya, kung man isa man talaga, Libertad nga ruta, driver man ni siguro, drive pa ni, taga Zonto, Gamboa Subdivision, Talisay, no? September 22, Oscar Bitamor, 62, taga Zonto, Gamboa Subdivision, Talisay City, no? Kagang September 23 naton nga winner, kahapon mga kaaksyon, wala pa maklaim ni Mr. Ray Malonzo. Ray Alonso, gali Do, tirahon to pa ba? Si Ray Alonso,
61 years old, taga Villa Esperanza, damo ginadali sa barangay Tangob, no? Airport Central Market nga jeepney ang iya sining nga ginadala basi nga biyahe pa kung sinong nakakilala or nakamonitor sa kay Ray Alonso, 61 years old, taga Villa Esperanza, barangay Tangob. Lihog lang ta ipaklaim sa iya dre ang 500 pesos sini, no? Para sa pasada pa premyo panalo 2021. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay ipalayag ta naman ang isa ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. But before sinadre kita nayo sa balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol, no? Ini may kangtanan sa Power Watch Negros, nag-press conference sila kaina dala sa Negros Press Club, no? Ginabalabagan ang pagpatigayon sa agma sa September 26 sa Domingo na nga adlaw. Nga balabagan, no? Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Aksyon Eden. Watch Negros nga illegal ang arbitrary gali ang 43rd Annual General Membership Assembly sang Seneco nga natalana kung tani sa Setyembre 26. Suno kay Power Watch Secretary General Winnie Sancho, nagpadala sila sa sang position paper agad ipakita ang ilang pagpamalabag. Bagod una, wala sang quorum ang agma Action Rex bangod base sa Constitution and Bylaws. Kinahanglan may 20% na miyembro ang magatambong apang bangod sa pandemya gin-switch into virtual nila Action Rex. O galing, wala man kuno nabutang sa Constitution and Bylaws nga may virtual. Wala ka ba doon counted na siya as quorum. Pero tinigapati sila nga bangod wala sa Constitution and Bylaws, hindi Action Rex. So wala kita niligin nangamuti na si Attorney Pondibilya sang ginhimo yato sa Bresco. Action Rex? Silingko nangamuti na tani si Attorney Pondibilya sang ginhimo sa Bresco. Nati, ang amuning gina-push gidadaan na Action Rex ang agma mo. Sila hindi gida dapat. Kaya ambal nila. Base isa pa ni sa rason or pamaagi sang Seneco kag sa mga board of directors nga himuon nila kahigayunan nga makaproseso sila agud maaprubahan ang mga agenda dahil nga makibot naman ang mga konsumidor nga may amo naman ang naaprubahan sa agma pero ang ginambal pa na nila Action Rex kung virtual lang kapudlay daan kaya hindi mo maisip kung 20% na nag-attend sa imo nga virtual nga assembly. Tapos may mga conflict pa sa internet, nagaulan-ulan pa daan. Ang mga vote na Action Rex para sa mga agenda, hindi may istoryahan, malasang maayo, nga ako no i-push through gid. Naibaloan Action Rex, una gali sa SMX na panig mo, pati gayunon. Ang agma assembly, galing tingin padalaan sila sang sulatman sang DOH kag IATF na hindi dapat hindi pwede ang social gatherings, especially 20% sang pila na ka male Action Rex nga miyembro sa konsumidor diri sa may Seneco, hindi gid pwede kay hindi makapatigayon sa social distancing. Sunod pag sa grupo Action Rex, paglapas gid ina sa standard health protocol kag mga pulisa nga ginapatuman sa Department of Health kag Interagency Task Force. Pero sa batas sang Seneco ni Action Eden? Wala pa pala anak sa Rex. Nagpasa pa malalo sila position paper, address sa mayor. Nagpasa pa lang sila nga sa Domingo na niyo? Biyernes na tasubong? Actually, Action Rex, kung nasa yuran mo, kapila na rin sila magpatigayo sa question kag pagpabalo sa ila, sila nga pagpamalaba, galing kahit push through, man nga push through sa gihapon, ang Seneco, kahit gusto ginigaya, magpatigayon sang sining agma Action Rex. Di ko maglapaw sa 20% nga naka-online abi sa ilang komunikasyon dati mambal sang grupo ni? Ang ginapunto na nila Action Rex, do hindi man siya gyapon ma-serve as forum kay virtual lang. Gusto nila personalay. That's why the Action Rex na pamalabang sila sang agma.
Ti importante da nga may report ang tresurera kagang presidente tani nga mabatian ta. Oo, amo ginang ginahambal man sa iba na Chandrek ganun kay ti kung wala quorum ba siguro gamiton sini ang agma nga makaproseso sila iya pag maka-aproba sa mga agenda dira sa mga agenda abi sa mga ginagusto man sang board of directors sa Sineco na maka-prejudice naman o kung hindi naman maayo sa mga konsumidor kag nakimot naman kita nga may mga amo naman action rex nga mga ginaprobahan. Ti kadugay na ni ginahimo sang Seneco ni nga may ginaduso lang sila igo tayo ka kita ya sa bilte kadako sang mga charges da way man ta kay balo sina. Amo na gani. Ay subong pa lang nilang dumduman tani sang sadto pa na nilang dumduman na. Di kapila naman ni nila action rex in push to galing kay ti siyempre sa kalawig man sa mga proseso ginapalambot to daan nila sa NEA, ginapalambot pa sa ERC, sa Sinong nag-attend sa press ko now? Sinong mga upod na din nila? Action direct ang mga pilaman sa mga grupo, sa mga consumers, araman si Councilor Wilson Gamboa, pero nagpanguna, gining Secretary General sa Power Watch Negros, ni Mr. Winnie Sancho, action direct. Sige. Matira ton si Mr. Winnie Sancho. Any document and legal instrument in this assembly which we declare as illegal. We are strongly reiterating and registering our vehement opposition against the holding of the 43rd Annual General Membership Assembly of the member consumers, owners of the Central Negros Electric Cooperative. This ACMA violates the basic principles of the parliamentary procedure. The ACMA was hastily, ineptly, and badly prepared. It does not provide processes through which the consumer can discuss and work out satisfactory solution to the greatest number of questions in the least of time. More importantly, on the sudden surge of electricity rate, Kabahay lang daw siya Rex ang pagpayag man ni Sir Winnie Sancho, tibalaan na kaya tihambal nila kumadayon gid sa September 26. Tibalaan naman ako anong sunod nga tikang sang Power Watch. Posible na mag-file sila sa action Rex and charges against sa mga nag-push through gid sang sining agma. Pakiganguti lang si Attorney Pondevilla, si Attorney Dan sa Seneco da, para nga mabatian taman ang side nila sining. Yes, gid action Rex. Pero importante, subject for refund na to ang July-August bill naton nga nagsululubra kaya kikita ang ginsukop sang tungod sa pagkaguba to sang submarine cable dito sa Amlan Action Rex. May refundable? Yes, may refund Action Rex. Amo na tong resolusyon sang ERC. Pinangayo man kinabulig sang ERC Action Rex. Di sa di makadtong refund? Ang refund ni Action Rex na ibuhing ni siya posible kung naman ba ni Attorney Dan to mga November nga bill. Dugay pa? Kahit hindi man sila sa direct budlayan man sila komunitary gid ang pag-refund nila. So, paano sila mag-refund sinaman? Iba na sa direct sa bill. For example, nag-bill ka 2,000, pila ibanda? Amo pa na Pesos? sa yan nila kahit lain man nila no kahit duwa to ka bulan mo. Ayo, mga tao subong do hindi mo maintindihan kung ano na lang tugpo nila sa ultimong tao. Ang talain lang sa direct kaya sa Bacolod yung problema kaya kuryente hindi kang tubig. Ang mga basic necessities bigya sa aton. Sabi kaya sige na nga. Ang nahiwat naman niya po, maghulat si Action Rex ng mga appropriate actions man may ginahimo sa sining mga grupo action Rex. Balibalin sa patrol ang sa-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita ng action. Tumakalad Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:13 ng oras sa mga ka-aksyon ta live
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon na idinabuso sa patrol, kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center, ini may kangtanan sa pagpasar sang pagpasar sang hagna sa nasyonal nga pag magapatuman sang mandatory vaccination sa COVID-19, dako ang posibilidad suno sa kay Councilor Archie Baribar. Kasubong sang kasuguan or kasubong ang kasuguan hindi sarang mahimo sang konseho paagi sa ordinansa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Pada pati Aksyon Art si Councilor Archie Baribar hindi malayo na madusog sa nasyonal kag mangin isa ka hagna ang mandatory vaccination sa bilog na pusod Pilipinas kung magpadayon ang trending nga mataas ang kaso sa COVID-19 kag nagapabilin na mahinay no ang pag-roll out sa vaccine kag madamo yapon nga porsyento sa mga Pinoy ang hindi magpabakuna. Now, sunod rin kay Baribar, kahit may mga lihok na subong ginahimo sa nasyonal, hindi naman ma-preempt kung anong may condance ni Action Rex. Kay ginpamangkot na siya kung mga may lihok na sa nasyonal, iduso ini bilang House Bill, diri sa lokal kung bala pwede sila magka-counterpart o kung magkadihon ang konseyo, siling niya, hindi ina hatag sa nagakaigo Action Rex ang ordinansa lang, kinahanglan maging national law gid kay siling niya, amo man agihapon may mga lugar na kay sa Bacolod nga kung way man ordinansa amo useless gyapon ang kaso kay may mga lugar nga marapit sa Bacolod halimbawa ya karon way na bakunahan hindi mo man mapunggan hindi kasulod diri sa syudad. Now sunod diri kay Baribar ang Bacolod City nga daan ti kahapon mga 145 cases Action Rex mo ang na-record. Apisar nga may mga recoveries siling diri sa konsyal. Ang kaso ya nagataas gihapon bisan pa man nga damo sa mga strategy na ginagamit sa Emergency Operations Center pero mayara gihapon nga mga individual nga nagadesisyon o kung wala gihapon gana nga magpabakuna may 24/7 mayara sa pagkatulagid sa mga nagkainlain ng mga barangay paagi sa mga sektor nga request pero may mga individual gihapon nga nagapakatiga at may ginapili pag bakuna sila nga preference. Di sila nga kung wala diri sa mahimo ang gobyerno, di malabutan na ni Action Rex sunod nga magpinuing, hindi gihapon malabot ang herd immunity nga target sa lator sini gobyerno nasyonal. Yari si Councilor Archie Baribar. Ang ako niya nga stand Action Art is while ginalantaw naton ang freedom of choice bla kung amo ni kalala sa aton nga problema nga daw hindi magkita ang solusyon ang buhay sini daw pareho lang nga maghimo bla kita sang mandatory vaccination sa smallpox para sa mga kabataan naton. So ang ako nga lantaw if the trend goes we have no choice but to make it mandatory. Mahimo gid ni siya Action Art nga national. Hindi tanin mahimo nga local lang kita lang mahimo ordinansa. No? Because subject to challenge man na yang ordinansa mo. So pero kung national law ini unless nga may ara gid yang national movement man against it, amon ang pagka-challenge sa iya, no? Okay. But sa ako nga lang tao is ineffective kung dili lang sa local, ang taga-Bacolod ang imong tagad kang mandatory, pero nagasulod sa Bacolod kung aga, halos tanan nga January, dire. Correct. So, hindi mo ito wala sa effect ng guaya. Muna sa example ni Councilor Archie Baribar, now sa partiya sa patient, sila nga dapat, sige yan tani anay, ang pangkinanglanon nga dapat ang pag-observe sa minimum health protocol, isa na diri ang pagsuksok bilang protection sa patient, imoon ta while nga nagasaka gyapon ang COVID-19 cases. Balikan natin ang parayag ni Councilor Baribar.
ginapadayon naton ina bangod kay nakita naton ang pagkakinahanglan pa, no? Kaya in fact, despite sa aton nga face shield ordinance gani nagagawa gyapon nga naga-uptrend gyapon ang lakat nato, no? Naga 3 digits gyapon kita. So I don't think we should do away with it, no? At this point in time. We need all the minimum protection that we can possibly do as cheaply as possible. Select ang parayag ni Councilor Archie Paribar. Galing kay may voluntarily tani ginahambal dre or voluntary lang not mandatory? Sa vaccination? Oo, sa vaccination blaw. Amo gimanan dapat pero kung galing kay subong at tiyempo do ginaobliga na nilang tao. Do gailog man sila sa nasyonal nga hambal ni tatay mo bla? amo ganina kay nasa nasyonal sunay sa ginadihon subong sa Congress. Dahil ito so nagamangin mandatory pero of course may mga consideration halimbawa kung ang reliyon bawal sa reliyon mo hindi magpasugot ang doktor by sa recommendation galagiti na proposal pa lang mo wag takabalo ko na nung kaundan giblak so like matabo kung magpabilin yapon nga tuman kahinay ang pag-roll out sa vaccine diri sa Pilipinas. Ang pila ka mga areas diri kuno sa Bacolod kabaton ko ho nga info ginalangawan ko no. Toda, may mga vaccination center na kapintapag lusob sang tao mamangkot pagbati na o pagbati nila nga mo na ibakuna wala kuno ga pabakuna na ano nga sitwasyon nga gatras mo may kambyada isol aksabex oo daw dito sa north nga kuano sa north nga vaccination area center do ka pilang nahot lang uno mo kadjutay gid lang mo. Grabe, no? Hindi mo na yan kuha ng tao kaya ikabuhi na siya. Gani man. Mabala sa karon ko na naman sa siya ko na no eh. Oh, alang-alang pilito mo na sa ganuyo mo na sa dasig na tumuukan ta ka. Udlay na yati lantaon ta kung ano mga strategy diri nga himuon emergency operation center. Kung gusto mo kompleto nga protection sa tiyan mo kag colon, Ario, Super Fiber Plus sa life extension ang gina-recommend naton kay amo ni magkabulig man panubo sa inyo blood sugar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at tayo na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Artay Hupon mga kaaksyon. No, balita sa Bacolod City Government Center. Ang ato ng dripuntong kung magpabaksin ka mo pabaksina. No? Pero depende naman sa inyo. Mayara yung wala magpabaksin mo. Pero walang nagkalamatay sa sining pandemya. Ang halos kalabanan, huwag gidya mabaksinan. Sa report atong kapon, 73 out of 80 plus bala nga nagklamatay, 73 ang wala gid ya mabaksinan. So meaning ka taas gid, no? Pero depende naman sa mga tao kung mapabaksin sila o kung hindi mga kakson. Amo lang na tama ang ato sini paminsaron na. Aryo, pwede ba lang mag luwas sa DTX 500
Alas 12 nagli, las 12, no? Biko las 11 pa lang. Las 12:24 na nga oras diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kadtuan ta si Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Ini may kang tanan sa mga police nurse balaho sa nukpo gin-identify na kung kinanglanon i-augment ti mabulig man ang kapulisan, no? Nga mga nurse bala inang mga pulis na siya pero nurse ang profession sini pero assigned sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kagiban pang mga balita sa sining mga inoras, no? Parang matigayon naton ini sa sa pagplastar, no? Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo sining mga inoras. Sa detalye sining balita, Aksyon Bry. Action Rex sa pisar nga wala pagidman sang guidelines salin sa kamusta? Okay lang. Okay lang. Tapos na? Tapos na. Ate, good. Kwan siya, nagabili siya. Ga? Sa lalanting. Awagid na. Ga sa lalanting siya, daw matyagan mo, daw may gadinalagan sa ugat mo, daw mahang. Kabalo ka ang inyo alaga ng Sean Rex for the first time na bakunahan. Di man na bakunahan. Gani. Sabi lang ko, hilana, tiwai ko yan sa mga kabataan, abla subongan ng sina. Mayo yun At least na tapos na. Yes, Action Rex, di ka muna. Tato ka mo mabakuna namin sa inyo ba? Kami lang. Oo. May damo-damo man nagpabakuna pro sa SMX, Action Rex. Damo-damo man? Damo man tawag gali? May ara-ara man, pero hindi nagit pareho sa inyo. Sang nagligad to? Nga galin ni Hanay, kamuya. Subong niya daw mga doon ang nagapa-kwanto, nagapa-vaccine, first dose o second dose. Kaya may mga bangko nga nagapululongko. Pero hindi gid amo na ka damo. Kung gusto nila magpa-vaccine sa SMX sila, sobra katauhay Action Rex ang proseso. Ano SMX ka ganong schedule da? Last year, dobla sa 7 sang gabi, Lunes to Biyernes, Action Rex mo. SMX? SMX. Ang iba niya nga mall siya? Attend pareho sila Action Rex sa pareho sila skid. Kid John. Kung gusto una-una kagid ti mga 8 pa lang saka ka na to kag pulpong. Kag pagkalas 9 may mga mag-assister do sa imo. Pagka pepa last year siya umpisahan kagid ya tuslok Action Rex. Timayo man At least nasig naman subong kay ti jutay pagidman nagpabaksin. Okay na ubos-ubos na gid man ang may intention gid nga magpabakuna. So nagligad to nga mga binulan do nagpilahay gid to mo. So ti naubos-ubos na guro ang may intention pero mas damo tagid ya ang wala sang magpabakuna. Action Rex. Sige. Ang balita tagikan sa Nokto may connection gyapon ni sa COVID-19 kay nagligad nga si Mana si PNP Chief Guillermo Elizar nagpalayag nga dapat ang mga kapulisan nga may ara sang background sa medisina inangatawag dapat mga nurse abi nga nagpulis dapat i-augment ini sila sa mga lugar nga medyo masako kag nagasaka ang numero sang COVID-19. O galing wagi dito na specify Action Rex kundi sila i-augment sa vaccination center open sa mga hospital nga ginakulang subong sang nurse. Sa Negros Occidental Provincial Police Office may ara sang 46 tanan ka mga police personnel at the same time mga graduar ini sila sa nursing kag may mga may nakakuha sa exam o board exam gid nga ini sila certified nga nurse Action Rex. Ining 46 nagamit na ni sila sa nagliligad tong tuig o nagligad nga tuig sa
kasagsagan ni COVID-19. Pero gindula na ni sila subong sa Nokpo, not because sa sining mando ni Eliezer, so pa lang, ginaamat-amat na sila nga ginakilala liwat or gin-identify liwat, kag amat-amat naman nga ginapabatsyag abi nga preparar kamuda, kay any time of the day action Rex, ini sila ang liwat nga usaron ipahamtang sa diin nga mga lugar nga ini sila ang mausar agon mga bulig sa pag-away batok sining kay COVID-19 action. Ang pulis naton siguro 100% naman lang nga nabakunahan na tanan siguro? Yes, sa Nokpo Action Rex sa nagligad to nga si Mana report na pinakalihi, isagatos na lang away na bakunahan. Kag 17 dire ang hindi gid pwede na bakunahan kay iba nagabusong, ang iba may comorbidities Action Rex. So halos sobra 2,000 ina na sila pati na ang NUP nila na bakunahan na batok sining COVID-19. So karon ining mga nurse nga pulis nga ini suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco da ginpapreparar naman sila. Ara lang sila da anytime pwede sila kuhaon Action Rex kung nagakinahanglan gid man kag guidelines ang ginahulat nila sa National Headquarters kag ini sila ang paga-usaron. Yari si Donasco. If ever na sir, no, na magkakaroon na hindi po intimidating sir kasi tayo naman sir sa region, sa province, tumagalaw naman tayo na may papel. So na wala pa naman po tayo na-receive from the national headquarters. So wala pa po yan dito sa province. I see. Pero ma'am dito sa Negros, di ba meron tayong mga police nurse ma'am, no? Marami sila. Yes, or identified, no, by sa kanilang mga unit, sa kanilang mga stations, dito sa headquarters, sa aming mga section dito, identified na po. Action Rex ang porosyon sa palayag ni Donasco angot sini. Actually, kundi why na sila ginusar subong bilang nurse alay, ara ni sila subong sa tagsa-tagsa ka mga police stations man diri sa probinsya sang Negros Occidental. Dungagan tong balita gin follow up na Action Rex ari bala ang naghiko nga isa ka LGBT or mahambal natin atong sa Calatrava sa Calatrava nga transgender Action Rex pero gay ini siya. Yun follow up naton kay kahapon sa inisyang report ang pulis nagadudagid nga may ara sang foul play ini. So ginbalikan naton sining aga sunod diri kay Police Major Robert Injape ang pagduda nila ara gihapon nagapabilin kag ginaid pagid nila ang pag-imbestigar bangod nga nagapati sila nga may natabo gid sa sining gay nga ini kag hindi mahambal nga naghikog nga siya gid lamang Action Rex. Nagabase ini sila sa palayag iya sang ining live-in partner sang gay nga nag-away gid man sila prior nga natabo ining pagkasapo sang biktima nga nagakabit na sa ila balayan kag wala na sang kabuhi Action Rex. In fact, ining ginakabing nga live-in sining napatay, gin-invite ini sang Calatrava PNP sa pila nga pagpamangkot o galing hindi pagid siya abi matudlo nga suspitsado na siya kay amo na wala sang strong nga ebidensya batok sa iya plus nga ti ang magkatupad lang nga tuloy-an during that time sa nakanasakwal ining gay nga ini nga nagakabit na wala sang mga tawo Action Rex. Pero ginaidiyahan gid subong sang kapulisan nga magwa gid ang kamatuoran sini kay suno sila imposible gid nga may ara sang togalingon nga hikog diri ang nasambit iya nga biktima. May mga pilas ini siya nga lain Action Rex mo wala labot sa kuga niya diri sa iya sining nga liog. Kung ano ilagin awayan ina pa ang padayon nga ginatukob karon sa Calatrava PNP. Ka kontrikto ni Action Rex ang ilang nga kabuhi nga duwa kay ining gay kag ang live-in partner niya ang trabaho nila nga duwa mga manog-uling. Mga manog-uling sila. Ang pinaka-kontrikto ni Action Rex kay ga-live-in sila
pero magpakaduha sila nga duha. May relasyon Gani, sa pamilya. so magpakaduan ni sila ka ang report ni Aksyon Alvin kahapon mo. Magpakaduha ni sila Aksyon Rex. Ah. Amo na nga galibog na ng ulo ni Injape, angot sini, siya i-check ang pamilya, gid dito kay taga minapasok ni siya, taga Tubuso. Ang gay Action Rex for Dras Lagatiner sa Estraba. Para si Injape, angot sini. Patuloy sila talagang natin sa mga kapatid. Suicide yung matabo. Then, kami ba na mga blood skins na mga recover, may subject ko naman for laboratory generation. So sir, di ba allegedly nag-away siya prior sa pag-ikog sa iya sa nga live-in partner nga ini na patawag ni sir for interrogation, though ipag-invite lang. Some allege na ang yung living partner sa nagtagod sa station for interview, verification. Siya man na nag-allege nga naman. Siya man na nag-allege na prior sa incident nag-away sila. Then, siya na nag-allege na mga para makakita ang yung ang Action Rex ang palayag ni Injape angot sini. Base may development niya sa masunod nga mga inadlaw sunod kay Injape, pero ining live-in partner sang napatay din release na ini nila kay digit pwedeng i-custody ini siya Action Rex ka. Aman ang balita gikan sa Nukto, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, Santon Plaza Balso Panay, pampakinis, pampaputi, sangat. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ayos sa kay Lani Hiromiano. Salamat gid Lani Hiromiano, no? And sa kay Almera Limalasarte, Andy Saludares, Barangay Image del Pilar, Pontevedra, salamat gid, no? Rosalio de los Reyes, good afternoon sir, pag-greet lang PRC Biscom kag si William Soriano from Binalbagan. Thank you gid, Rosalio de los Reyes, no? Angel Rico Puerto, may lang pagpamati sa Woodside 1 Alihis, no? Si Angel Rico Puerto. Thank you, gid. Rico Puerto ni Guray. Kativer, salamat, gid. Paring Binji Felisario, salamat, gid. Sa Marikina, halong lang parikoy dira. Paring Binji Felisario. Mary Jane Saludares, Miles Verano, salamat, gid. Neil Brian Baluwes, may lang pag-monitora. Elvira Hilugo from Charito Heights, Barangay Granada, si Elvira Hilugo, no? Nathan Borromeo, Dino Alec, Sainigran, Jocelyn, Madam Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Valencia Kinet, Lunila Tarusan, thank you gid, J. Tario Montano, no? Thank you gid, J. Tario Montano. Panyaga Tapre, ba, puerti thank you, gid, Salamat, gid, no? Rina Bisiti Makiling, bata sang kapitan sang isyo nga si Clyde Jerome Villarmea nga nahagado niya ano ni saman di ko kinsindi ni. Salamat gid Rina Bisiti Makiling. Richard De Requito malang nga pagpamati dira sa Silay, no? Okay. From Silay, no? Nining gratis, salamat man. Pelton Lipora from Barangay Villamonte, salamat gid, no? Angel Joy Buenaflor Gaston, salamat gid Angel Joy Buenaflor Gaston. Eden Pomares, may lang pagpamati Eden Pomares, dara sa Purok 5, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling, sa kay Eden Pomares. And daligid lang Johnny Templado, salamat gid, no?
Johnny Templado. Madam Virginia San Antonio Penda, tamiyaw lang sa anak niya si Roslyn Bison and his family sa Calatrava kag San Carlos City, no? Kagol Pinda familia sa Canturay si Palay. Salamat gid, no? Ayos. Daligid lang kung mayari pas dalom ding. Basti Gerhen, salamat gid sir. Good no naksurek sako labay ka fire truck may sunog guro. Mansinigan to sir. Basti Gerhen. Thank you gid. Salamat gid sir, no? Vicente Escobar, ga monitor. Salamat gid. Great lang kuno bata ya si Jane Vicente Escobar. Donald Kabasag, salamat gid Donald Kabasag, no? Kag Mike John sa Moldiseva. Dresa Moises Padilla, happy birthday lang kay Tita Raquel Dresa Pon Moises Padilla. Mabuhay. Ay, pwede mabuhay Aksyon Radio Bacolod. Sige, salamat kita. Mike John sa Molde Seba. Kay Lilia Taton, may lang pagpamatid sa Gardenville sa Barangay Tangob. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagtapilang ka mga commercials. Balikan ko lang dugay-dugaya ang mga balita dugang diri sa inyo sininga palatuntunan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely,
You know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:57 ang aton oras. Dalig lang kay ginapabutang report sa aton sining patrol, no? Dira sa kay Aksyon de Naboso. Unahon ko lang ni Blaho ang ginaobra sang DPWH diri sa syudad sang Bacolod, no? Kay kabudlay katama sang obra nila sini. Dira sa may area sang Burida sa Mandalagan, pasaka diri sa Circumferential Road, amo ning pinakababudlay sa tanan. Kay ang inyong ginobra dira, ambot kun nano nga klase sang pagkahimtang ni nga ginabutang-butangan lang nila sang kahoy, ano na dang mabutang nila sa buho, bala nga but na nun lang plano nilang way na lang nadagin butangan sa insaktugid nga pamaagi para nga hindi madalasa kon gabi. Kainas ang kagahon daw duwagid or 3 ka
mga motor dira ang nagsimplang, no? Bangod sa sining ginabutang sang DPWH ni, ka mga kabalan nga klase, ka mga nagaobra na gidlang, wala pa gininsakto. Kada mo siyang nagalabay dira sa halin sa Purok-Bure, pasaka dire, sa may circumferential road, amo na ding problema. Ginakol talang atensyon sang taga DPWH diri sa syudad sang Bacolod. Hindi na paghulaton pa nga may madula nga kabuhi sa ginahimo ninyo. Sining ginabutangan yung buho ang higad sang dalan dira nga lagyan inasang mga okay lang kung apat siguro roida, kay di madagdag lang roida sina sa buho. Pero kung magduha roida, tugaplak gid nga dako mga kaksyon, no? Amo nang problema dira kay daw ginpabayan sang nanong engineer sinisang DPWH nga daw hindi mo ya kunan iya kaina sang kagahon, may nagsumimplang man nga bike dira sa area, no? Kahapon mayara man si Engineer Baha, wala kuno nakakuha sang permit kag hindi kuno ila jurisdiction. Tigi sino ina jurisdiction? Kay Juan de la Cruz or kay Sir El Renada nga jurisdiction, sir, mo na da? Kabudlay man sa sitwasyon ni nila nga buuan nilang higad sang highway, tapos butangan lang nila sang daw hindi magklamo kundi kadamo sa sumimplang dira. Ang ginakol naton nga area, DPWH, lantawan ninyo mga opisyal naton sang syudad. Concern kita bala sa pumuluyo naton, hindi kita magsali ka pa bulag-bulag sa sitwasyon, no? Kadamo na sang motor nga nagsimplang dira sa area, bangod man sining ginahimo nga ginabutangan lang sang ano na dang ginabutang nila, dahon sang saging or ay kabudlay. Ang barangay Mandalagan ginakol tang atensyon ninyo, no, mga barangay officials sang barangay Mandalagan, Buligan tani kay nasakupan ninyo, hindi ta pagulaton pa nga may magsimplang kag madulaan sang kabuhi dira sa area sang Bore Road, pasaka sa circumferential. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Amo na ning sitwasyon nga gamay lang sus Mario ni sigarapon nga klase ka obra ni nano di ng budget sinigin tukob sang bakunawa nga hindi kamo katapos-tapos ang obra nyo na da. Hindi na pagulaton pa nga may madula nga kabuhi sa among nga opisyon ninyo sa sining obra ninyo, no? Kabayunta nga maksulan nini sang panguluhan sang syudad kag sang DPWH ang ini nga bagay, no? Kay kabudlay ini kung may madula pa sang kabuhi, hindi nyo na paghulata pa. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Natuan tanay balita ni Aksyon na idinaboso sa patrol. Ini may kang tanan sa ginrespondihan nga sunog or fire call sining udto sa area sang barangay Mansilingan. Kagang balita naton sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa sining occupancy rate sa mga hospital sa probinsya para sa COVID-19 nagadamo na. Annex building sang Cadiz City District Hospital na tala na nga buksan sa ikaduha nga semana sa bulan sang Oktobre. Waring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Rex, live kita di ko na nag-report sa bayan sang Carmenville subdivision, takop inisang barangay Mansilingan. Kundi may isa ka sunog nga nagluntad, Action Rex, pero thank God nga na-fire out na yun. Kag gamay lang man di Action Rex, ang doila lang dilo extension ang nasunog, pero ti ang balay Action Rex yang tupad, di ba lang simentado, wala man yung maano Action Rex. That's why nga nagapatigan pasubong sang mapping operation ng aton sining katapos ang DFP para masiguro gid nga klaro na or wala na sang halinan pa sang kalayo abi. So gamay-gamay lang aksyon na din? Gamay-gamay lang action Rex mo nang ginapasalamatan di isa lang kabalay actually subdivision na di Rex mo kung hinali lang to abi kung nagdako ang kalayo hindi man siya dali makalaton may mga firewall man Action Rex. Kasi ari ni sa ulunan di sang Carmenville actually kadamo na di do SOP na Action Rex and basi bala makibot aton sinuwak action basi
Naku ang sunog o kung anong sitwasyon. Kaya nag-pull out. Kadamo sa mga fire truck na nag-pull out dayon mo. Gani, amo na si Aksyon Rex ang misunderstanding kay mahambal ng ibang kapasito kung sunugan. Ito yung pangaman naman si Aksyon Rex kay para kung makalambot na sila sa lugar, at least mag-advise ng iban kung mapabilin o kung ma-pull out na lang o kung ano nga sitwasyon. Pero at least okay na Aksyon Rex. Ibalood na lang karon kay nag-investigate pa ding aton sining DSP personnel kung anong ginhalinan man o kung gintunaan man sang kalayo kag ang tagbalay hindi ta pa ma-istorya Aksyon Rex no kay ako pa sa sulod ginapamangkot pa sa aton sining mga investigador sa FAR Aksyon Rex. Samtang sa aton sining balita sa Kapitolyo halos Aksyon Rex nga nagakapuno ng occupancy rate sang mga COVID-19 hospital sa probinsya sa Negros Occidental. Pero kay Provincial Administrator Attorney Rayfano Diaz, ang occupancy rate Aksyon Rex sang COVID-19 patients sa Valladolid Hospital ang yara na sa 102% nagalalapaw. 92% Aksyon Rex sa Cadiz Hospital kag ang bag-o ni nga Valeriano gatos sila hospital sa Mamaylan 17% ang occupied. Si Ambal ni Diaz Aksyon Rex ginalauman nga matapos kung tani ang annex building sa Cadiz Hospital agud makadugang pa bed capacity para sa mga COVID-19 patients para ti makabulig man sa sa response COVID-19 response sa aton sining probinsya. Pero kay Diaz, nagkakapuno man Aksyon Rex sa mga quarantine facilities, kagambal niya, ginapadayon pa ang pagproseso sa mga dokumento nga kinanglanon sa Department of Health. Agad pahanugutan sila nga itong gina-propose bala nila ligad nga himuon field hospitals ang mga quarantine facilities. Galing kay we understand mo pa Aksyon Rex ang requirements man ng DOH, kaya hindi man basta-basta nga tungod lang may kwarto, may katre, may CR, pwede na himuon field hospital. May mga gina-check pa ang aton sin nga DOH antes nila aprobahan. Pamatay na ton si Attorney Rayfano Diaz. 2% na ba? Lapaw na. Ang for COVID cases COVID beds. Yes. Ang iya ka Cadiz 92%. Ang Valeriano gatos lang ang bago 17% occupied na ta. But this was puno na yan Tapos sa quarantine facilities, puno man, tag 100 plus mga occupants. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Iberaboso. Una sa balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras, 1:07 na mga kaaksyon. Salamat kid Aksyon na Eden Aboso, balita gikan sa Nokpo kag sa development sining sunog fire call nga nagluntad dira sa Carmenville subdivision, Barangay Mansilingan. Fire out na, gamay man lang to. Pero at least napalong gilayon ang kalayo, no? Life extension na vitamin D. May lang nga pagpamati sa kay di na to, kay Jimmy Harris ling Aksyon Rex
Iyan na daw ka Converge ICT, internet provider, ang private contractor nila, amo na ang gadrill kag may pigado nga early warning device or wala gid. Bisan kay sino pa na da, pero DPWH nagyapon responsibilidad. Kung ginkalkal na sa mga animal nga ina, dapat balikan gid na nila, kagibutang nila sa insakto. Parang mga kabuhi sang tao dang nagamotor, ilabi nang nagamotor single kagahon man siya o kung nanumandira, ibutang nila sa insakto, hindi sila magpakabal da. Hindi sila maghinimo, hinaslo nga klase sang sus Mariones. Iya ko ka Converge ICT, internet provider. Ano kung iya, dapat insaktuhon nila contract dira sa nasambit nga lugar, no? Sa mga basta ang syudad naton isa nida ka concern, no? Kay kabuhi ni isang taong ginatayan na dira. Private contractor, din sila nga private contractor sa babaw sang kalibutan. Hindi na sila magsalipak tinunto dira, no? Kay kabudlay nga sitwasyon nila Kay Moises Mar Saligan Dumipig, ganda kay Colin Assalamu alaikum. Sige. Siling ni Moises Mar Saligan Dumipig. Kay Jane Solgon, may lang pagpamate. Kay Alex Montesas, lingi hinaslo ng obras ang DPWH. Bayaan nila gani obra nila. Nga daw bubon sa may Erorico nga wala sing early warning device. Pangutkot sila, pangutkot. Way nila ginatamod ko na nung madangatan sina. Kay H. Darling Macmore, salamat gid. Miles Marter, opisyal da, wala man pakidapat sila. Call attention sa DPWH. Protection ninyo sa pumuluyo. Gani man. Amo na dapat na Barrio Gare. Ano gid Aksyon Rex ginabuan lang kun bayaan tapos di pila naman kabulan balikan. Mo gani na Munang kabudlay gid katama. Kay Joy Miles, salamat gid. Marilo Llanes, salamat Marilo Llanes. Okay, sa kay Moises Baryoga. Okay, tapos na ni. Miles Marter, Idilaos, Stephen Vargas, Archie Baez, kag sa OTTG Group, may lang pag-monitor. Mr. Milili Oligo, Lorely Toriano Toga, no? Thank you gid Lorely Ang fire truck tinabatian na to kay na, no? Salamat gid Martina Liling. Salamat Fernandez L. Irek and Iligna Arnile. May lang pag-monitor, no? Thank you, gid. Si Carla Erika Chowa, salamat, gid. Thank you, gid, Carla. Okay. Tamyaw lang si Jibs Dihan, Stephen Vargas, no? Nagapanamyaw. Ayos, sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kangtanan sa kapulisan sa Police Station 1. Nagahulat pa sa desisyon sang pamilya ni Lito Barbon nga ginlutang tubla sa Barangay 13 to kung ipaidalom nila sa pagpasaka o ipadayon nilang pagpasaka sang kaso batok sa persona nga naglutang sa biktima. Garing kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Salamat, Aksyon Rex. Salamat ba? Cantong, sumakanta ba nga? Salamat. Ayo di purma. Birthday ni Aksyon Rex. Cantong. Do hindi amuaw. Happy birthday na Aksyon Rex. Thank you, gid. Salamat sa si mga papanyaga diri sa Aksyon Radio Family, no? Mantiner lang gamuda na ipinaksew. Ayo di purma. Araman si Jo Maria. Tingala ko nga daw ginawa ko ng kwasang bukog, basta mo bukog ko, no? Kadagko sa bukog katulaan ka ritso, no? Ba? Kag, ano gipadala mo nga tunga ni man, Tunga nga? Pila ni ka kilo man, 5? Nga ano na? Baka man Guro, kabayo, guro, no? Ayo di purma. Social simo, may litson ka na, may baka ka pang litson pa dito, pag kilo lang. Grabe, no? 5 ka kilo baka ni nga litson. Ay, 30 ka na nam, no? Namit man sang litson nga baka, no?
akong labi nga volume sa radyo, kabito ko doon nga Aksyon Henry. Ito kahinay isang dating ko kay Aksyon Rex, no? Bukahinay. Ang volume sa akong nga radio sets, no? Katunog na, ka-full na ko, no? Tiyara na, good, oh. Ano tang mayo kay baka dahil taglitso naging kaon ta, no? Ayo di purma. Aksyon Henry, kag si Aksyon El Rey. Karon lang kuno Wala pa sila Tingbon lang. Matapos lang ni kuno program ko ho. Gani. May ari pa si Aksyon Henry kag si El Rey, Nga? Litson baka, kag baboy. Ate God. Oo, mga garden blue. Mga, do karne man yun namin. Prita daw, butano na magambal sila, kaldi prita. Nalipat ko yan sa GNG ni. Oh, GNG na. Grabe nga bakbak ni ninyo, kano stoin ninyo, kaon ka man kanon, di ba gusto? Ayo di purma. Inasita mo ba? Imo yun, sudan ng kanon mo, ang kanon yan, di ba pag kanon, no? Hindi pa kubusang sudan aksyon ninyo, no? So, kubusang aksyon ninyo, sudan nga garden blue, kagano ka ni. Beef stick, oo. No, ito puso yan yung aksyon ninyo. Namit sang beef stick ka garden blue. Ano na? Garden blue. Garden blue? Oo, blue ang iya color eh. Ayo di purma. Hindi mo. Manok na siya na laing at siya pagluto. Mo na sa? Dalawa nila ang garden blue sang GNG. Gani man, garden blue kagang beef stick bla. Namit to. Ay sus, grabing waswas ni aksyon duro sa beef stick ko. Ba? Si Jumari, porting usap. Pero ka na unto. Gordon blue na ya. Gordon blue. Cordon, ano ni? Dali lang. Ang pagkita ko dito ang eksperto sa mga... Cordon bleu, chicken cordon bleu. Ay, cordon bleu. Halina kay SM yang... Ay, oo. Kuhan nga mensahe. Amo na budlay. Cordon bleu, ano to yung imo ya? Gordon bleu. Ayo di purma. Hindi mo. Ang tagiya doon, makabalo. Iyan na yung kasip cook ya. Ang tagiya na gisang GNG doon, ipakabalo. Ay, ka na midterm. Cordon bleu sige na. Cordon bleu kag beef stick na katahong gid sa kalwa na sang GNG. Thank you gid. Tigin pamana ni Erico si Bilino Oo si Tukayo pa ya. Kasi niya boss 5 ka kilo na tani mo. Sige pamana ko 3 kilo gini mo 8 ka kilo. Ayo di purma. Hindi amo. Hindi ko na perde tas na hindi ko sige lang kay birthday mo ni Aksyon Rex. Wow. Ayo. Ingagaw na ka mo, ingagaw na, no? Ingagaw na. Ingagaw na ka mo madalas ang inyong birthday gift. Gusto mo papas lang, no? Boss pa actually. Amo ka ni, boss pa rin yung birthday gift. Subong niya padugo lang anay, no? Padugo-duguan. Ayo di purma. Ang mga sabit-sabit mo tayo. Kay Sir Joseph Chowa, salamat gid sir. Salamat gid. Thank you gid. Thank you gid. Porti si Sir Joseph Chowa, no? Why pa na ka pre-katars pa rin, no? Why pa? Why man sa pabatsyag mo. Ayo di purma. Mayo pas parialan, no? As parialan yung automatic na yung ara sa ganyo. Bisa na rilo. Ang rilo. Paringalan. Thank you gid. Ang rilo Rolex. Ayo di purma. Ako na nagtirata na parialan. Cantong ulit mo sa birthday ni Pare Rex, Kaya ito hindi kinakuan hindi kina-complete yung birthday, Basi ko, parialan. Basi ko, takot ako kayo. Ayo di purma. Ibutang to sa likod, Ay, takot ako na. Parialan, Yung work lang, no? Pare Rex, kito kamay-kamay. Tinatak mo siya. Ay, pwede. Kay Kapchad Periada. Kapchad. Kagawad Jofre sa Panta. Si Kagawad Jofre Kag si SB Karim. Oy, Karim Peria. Hindi si Karim Abdul Jabaran. Ayo di purma. Si Barrio Garria siya mayong ugto sa Aksyon Erika. Sino? Si Barrio Garria. Si Barrio Garay. Gakutang naman sa kung sa atong duwasi lang. Tigan Chicken Gordon Blue. Okay. The best. The best. Namit na. Karon dugay-dugay. Birahon da namo nga 3 magwa lang kami, magtapos lang kami Paborito ni Tita Wilma sugaton. Oo. Ang chicken cordon blue. Ano mo na kay si Tita Wilma yan to sa ilang Mansyon. Tita Wilma may kita da. Tara. Ayo di purma.
Dindihan mo. Fruit salad na tawi ah. Oh. Kaya ka namin sa imo nga fruit salad, no? Nga damo. Kinano ning latest ning kaso ni Lito Barbone. Ulat na ni Kuana ni Police Major Rames Aruna. Kaya laban naman aktually ni sa Bingo Action Rex. Kaya di na-identify ng suspect. Kaya kita hindi pa ba yung adla ni Major Saruna kung hindi mag-file kaso ang pamilya. Kaya ito sa daragan sang sigurano. Ako na muna may suspect naman gali. May ara na ganito. Padbalay mo lang Dali kay problema. Dito ari sa pamilya sang biktima Action Rex. Kaya kung si Major Rames Aruna pang hepe sang station number 1, nakita nila, kag doon napatsaga nila, kung may cover up yung pamilya mismo sa biktima. Kaya mo na nga daw siling ni Major Rames Aruna. Basta may kadlock man? Ati, weta kabalo, kahadlo kung ano nga sitwasyon, no? Basta mo na, sila ni Major Sarunga niya, Aksyon Eric, ang kaso niya sa Boulevard sa Barangay 13, labanan niya sa Bingo, balaan na namon niyang suspect. Actually, nabalaan kayo namon niya, hindi pa galing sa pamilya, kung dali niya mismo dira sa mga kaingod na sa napatay. Dabong, galing kita yung problema, kaya do uncooperative ang pamilya, kag do may ara pa ginatawag nga cover up siling ni Major Ramel Saruna. Di siling ni Saruna, hulato nila desisyon sa pamilya, kung ano, kay matay ko dumamiti, pas sila kuno, kag next week balana kung anong ila desisyon, kung ipostro nila ang kaso sa sining persona nga naglutang kay Lito Barbon nga pumuruyo sang Boulevard, Barangay 13 nga gintiro ini sadtong Miyerkules ang Ugto, dira mismo sa sinipulian sa Barangay 13. Yari si Police Major Ramel Saruna sa pinaka-latest nga development. Wala gabi nga kooperar ang pamilya kay ilagin sabon-tabunan ang insidente, pero may naghatay sa mga information nga ang persons of interest taga dira lang kilala gid sa ila pamilya. Amo tong una namon aboto wala gid kooperasyon daw, may cover up bala nga nitabo. Amo tong wala day naman siya nadakpan siya gid na yung krimen ka dako man posibilidad nga damo man nakakita nga siya gid ang gatiro kay damo tao mo, tapos lapitan na dikit-dikit ang balay, tapos ang time mga nitabo ang insidente ara mo lang mga utod niya sa natabuan sa pagpangtero. So kung nakapanugid sa inyo sa ang pamilya sa biktima, posible nadakpan nyo na mismo gid nga adlaw? Yes, nadakpan tani dahil namon. Dili kay wala sa ibang pa tao na mo nakuha ang impormasyon. So sila mismo nga pamilya do may cover up? Yes, amo na niya talapangdan namon sa amon investigasyon pag-abot sa crime scene namon. Kay dako gid possibility nga kay balo ang pamilya sa biktima kung sino tong kapatay sa ila pamilya. Dako posible may gintago gid sila kay kilala nila ang suspetsado. The way sila maghatag impormasyon sa among natalupang danay namon na something may cover up sila ginobra para matabunan ang suspetsado. Aksyon si Police Major Ramel Saruna, ang hepe sang Police Station number 1. Si Roel Seroma, may lang nga pagpamati, paring Roel Seroma, sila nga may 4 kundi ka manok nga nadakop pwede ni pre. Uy, hindi na papatugayan. Agaw na pre. Ti buwas ka daan niya, ti si Aksyon Eric magbandwa sa Aksyon BBB mo. Boss si Aksyon Eric magbandwa na boss, ti way nako diya sa kwan sa ako nagbalay kuya mapanimuron mo. Oh, balay man. Hindi ka pa nagos balay mo to. Ano to kipay para mo to nga lugar to. Ato may trap. Ay, manabag ta kay Major is kwan karon no kulanag no. Ay pata to. Kasi maginotong tong lugar, no? Ako na buwas sa BBB kasi Sores pa yun, tabuwas Ay special day ya buwas mo. Special day. Kita na makasakripisyo anay. Ang programa kay tapos na programa may balik mo ng amayo, no? Laba. Agaw na kamo ta. Sa mga luya magpadala, no? Ayawat pa man. Si Totoro, ano to, si Roma? Tipo, para Roel, pwede na nagura. Pwede na. Hingagaw lang. Kuhain na na batikulon, tinae, kag atay, parang limpyo. Ayos Irekta na lang sa, sa kalaha, no? Muna da ang tirada, kag ato sininga pangabay sa imo, no? Sige, ayos. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric, magbalag report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Constipation lang gina problema
Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis kita. Ini may kang tanan sa disgrasya naman, no? Kawasaki Barako, blaning nga motor ni, single ni siya, motorcycle, nakapark sa sulod sang compound, sang isa kapuluyan na dali sang kawatan ho. Matian tabi si Aksyon na Roger Gotib sa balita. Aksyon Roger. Aksyon Rex, gina follow up karon sa kapulisan ang kaso nga ipadanga sa isa ka 46 anyos nga membro man sang force multiplier diri sa syudad sa Cadiz bangod sa pagkadula sa iya sining nga single motorcycle nga Kawasaki Barako. May mga alas 10 pasaron takla sinigid lang mga aga nag-report ang ini nga tagiya sa single motorcycle nga gikilala kay Olpiano Salutin Jr., 46 anyos sa edad, kag residente sang Purok Pipsi, Barangay Tinampaan, sining syudad. Suno sa iya sining nga panaysayon sa iya kapulisan sa iya pagparecord sa blatter entry. Ang iya sining single motorcycle nga Kawasaki Barako nakapark sa sulod mismo sa compound sila puluyan na pagkaaga. Wala na ini. Gincheck pa niya ang liabi nga ara man sa gyapon sa ginabutangan niya. Pero nakalak ini kagabi sang mag-abot ini siya sa mag-duty man siya bilang augmentation sa kapulisan. Apang sa iya pagbugtaw, wala na ang amo nga motorsiklo. Pero sa tagiya, sa aton man sila nga interview. Oo, kada gabi na ginalak ko gina sa noy. Bisan adlaw gani basta i-parking sa ginalak ko gina siya. Tapos gin-off ko pa ang tangke blas ang yang kuan gasolinahan. So yung expectar kay doha sa gabi da una gina-parking. Gin patigay na karon sa pag-flash alarm sa pila ka mga police station ang ini nga kaso samtang hatag man sa ila pag-follow up ang Tifon River section sa mga lugar nga posible nga dira makita ang ini nga single motorcycle. Aksyon Rex, ato sila mga ka-aksyon nga nagapangapi ang light extension coffee mix. Amagin ang manamit nga kape nga dapat sa balita una sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. sandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagliga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sunod sang 5 kadekada. Humalin sa Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 36 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo sa aton siling pangalagad. 92 days before paman mag-Christmas Day. And 99 days na lang mga kaaksyon, 99 kadasig lang no, nagligad to do, sobra pa man sin. Sumong 99 días na lang, no? Ang nabilin kag goodbye na 2021 and welcome 2022 mga kaaksyon, no? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, kita-kits kita buwas o sa Monday na lang mga kaaksyon kay buwas si Aksyon Eric magbanwa ang temporaryo anay, no? Nga magapungko diri sa Aksyon BBB. O sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dili Gilamang Manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.